Naluwas kita pinagi sa bugay o kung sa grasya sang Ginoo. Hindi ini kaugalingon naton nga hinimuan. Isa ini kadulot halin sa iya. Ang pagtuon subong ang simanal nga paghusisa, pagtuon, pag-review, ukon pagsiding sa atong nga leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig nadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Morsian, Negros Occidental, Philippines. Ini isa ka Ilonggo o kung hiligay nun nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Kag ako si Pastor Luisito Tomado, inyong masunsun nga host. Sa siningatiyon, ari ang aton duwa ka mga haligi sa aton iglesia diri sa CPAC. Ang una na akong pakilala sa inyo, siya ang aton associate pastor diri sa aton simbahan. Kag subong man siya ang dean sang boys dormitory diri sa CPAC. Wala sang iban si Pastor Jared Makalipay. Pastor, mayong adlaw sa imo. Ngayong adlaw, Pastor. Ngayong adlaw man sa tanan. Happy Sabbath and welcome sa atong programa sa Yes, thank you again, Pastor Jared. Ang ikaduha na ako ng pagkilala sa inyo, siya ang aton nga senior pastor diri sa CPAC. Wala sang iban si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, mayong adlaw. Ngayong adlaw, Pastor. Kag mayong adlaw man sa aton mga tigpalamati kag mga kauturan nga nagasunod sa niya programa kag malipayon nga adlaw nga nagpahuway. Yes, thank you, Gid. Mga kauturan, ari na kita sa Leksyon 4 para sa Hulyo 15 tubto 22. How God Rescues Us. Sa hindi pa naton mga kauturan, silingon ang aton nga leksyon, aton na naiduko ang aton mga ulong. Sa siningatiyon, ginoyari kami nagapasalamat sa imo. Una best, nagadayaw sa imong ngalan. Kag pangabahay nga ikaw naman mag-aupod sa amon. Sa sining pagtuon, kabay pa ang pinakamanami, magwa Ginoo sa sinigid nga diskusyon. Ginatugyan namon ini nga pagtalakay sa sining nga leksyon, Ginoo, sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, Pastor Delbert, ang atong sadsaran nga teksto. Efeso Kapitulo 2, versikulo 4 hasta sa 5 nga nagasiling, ang Dios nga manggaranon sa kaluoy, gikan sa dakong gugma nga ginhigugma niya sa aton, bisan pa sang patay kita bangod sang aton paglapas, ginbuhi niya kita kaupod kay Kristo, paagi sa bugay na luwas kamo. Amen. Ari na kita sa Leksyon 4. Kag ako na talupangdan, Pastor Delbert, Pastor Jared, nga aton nga leksyon na sentro sa Kapitulo 2 sa Efeso, versikulo 1 tubtob 10. Daw diri lang ang aton nga pagtuon sa sini nga semana. Kag ang one word ring daw tama gid ka importante ang word nga rescue. Okay. Ang word nga rescue ako na agin medyo gin padalom-daloman. Ang rescue inabalang wala ka na gin mahimo. Sa imong kagalingon, that's why i-rescue ka. Kay kun may ara pa ka mahimo pagluwas sa kagalingon mo, hindi na rescue, bulig na niya. Pero ang rescue totally wala na gid ka mahimo and then somebody come to rescue you. Okay. So ang aton nga leksyon nagsugod nga sang October 14, 1987, may ara nga isa ka kag tunga nga bata nga si Jessica naghampang sa iya nga tiya nga balay, nahulog siya sa bubon nga wala na ginagamit. Okay. Kag ang bubon 22 pies ang kada lumon. Kagamay lang sa diameter pila ring diameter. Kag na-rescue siya, nakuha siya
sa sulod sang 54 ka oras, sobra 2 ka adlaw. Dan di ang bilog nga kalibutan nga mga media men nagkanto dito kag nagano ni hindi lang negosyoso kundi nag-cover kag iniisa ka halawat-hawat nga drama. Imo lang masiguro matalupangdan kag mabatyagan kung ano ang naginikanan nagahawat-hawat sini. Amo ni nga drama nga si Pablo may ara man nga aton makita sa Efeso 2 versikulo 1 tubtub 10 nga may drama man about the rescue. Yes, Sir Jared, ano ang rescue diri nga imo na talupangdan? Yes, Pastor, ang rescue nga gin butyag o gin express ni Pablo amo ang rescue sang Dios sa atong Ginoo sa pag-save sa mga katawhan sa iya nga mga anak. And it also ginpakita man kung the same drama na sa life kag sa story ni Jessica, pero mas sobra pa. I would like to say sobra pa Yes. yung pag-express ni Pablo because it is a drama nga amo to nga gin-mention nga Kala tawat-tawat. No? spectator hindi lang ang kalibutan. Even ang iban nga mga universe is also become witnesses Yeah. of this great drama. Drama. Yes, Pastor Delbert. Si Pablo no nagasentro sa pag-rescue sa aton sa nasiling nakaginanaton nga ang kalibutan on focus. May isa gani ka journalist nga nakaangkon siya sang padya tungod kay gin-focus niya atong pag-rescue sa kay Jessica. Ang kalibutan man kag ang nanamian ko sa kay Pablo gin-focus niya man sa kay Ginoong Hesus. Kag ang kalibutan nagalantaw kung paano ni Ginoong Hesus gin-rescue kita. Hindi lang ang kalibutan kundi pati nato ang mga wala nahulog sa sala nga mga manugtunda, ang kalibutan nga wala nahulog man sa sala, kaupod man sang mga nahulog sa sala, kag whole intellectual beings sa universo naga-obserba, nag-focus, nagakuan sa kahalawat-hawat nga klase sang pag-rescue sang Ginoo sa mga katawhan. Yes, and that's correct. Kag sa sini nga semana na-divide sa 3 ka bahin ang aton nga pagtuon. Number 1, ano ang kahulugan sang patay dira sa sala? Number 2, ano ang kahulugan nga kita ginbayaw upod sa kay Kristo? Kag ang ikatatlo nga bahin sa aton subong nga semana nga pagtuon, ano ang kahulugan sang naluwas pinagi sa grasya? Okay. Kag ini pagi sa aton nga pagtuo. Sa aton nga Sunday nga leksyon, once dead and deceived by Christ, Pastor Delbert, ano ang imo na talupangdan diri kag imo na siding sa sining Sunday naton nga leksyon? Ginlaragway ni Pablo nga kita patay sa sala. Kag gani kay kita patay sa sala, ang nagadominar sa aton kabuhi amo ang kalibutan kag ang aton huyog sa aton nga sala. Kag tapos ang gani kay malauton kita, naglapas kita, napahamulag kita sa Dios, kay napahumulag kita sa Dios, gani patay kita sa Dios. Bisan buhi ta gaginhawa ta, patay ta espirituhanon, wala ta sang kahulugan, wala ta sang balor sa atubangan sang Dios. Kag tungod sina sa aton pagkamanlapason, gintawag man kita nga mga anak sang pagkamanlapason, kag takos kita, kag gintawag ni Pablo mga anak kita sang kaakig or the children of the wrath of God. Yes, and that's correct, Pastor. Balik kita anay sa aton leksyon sa naligan mga panahon. Nga makita dito nimo nga si Kristo nag-ransom o kung nag-rescue sa aton. Amo na ang totality sang istorya. Karon nga semana gin-itimas paano ni Kristo gin-rescue. Yeah, okay. Ang amo na bala Gindetalye. 5 plus 5 equals 10. Okay. So ang 10 ara na given nga mo nagsabat. Pero paano nga nag-10? So amo man ni siya, paano nga gin-rescue? Paano nga gin-ransom kita ni Kristo? Okay, what is our situation? So ang inambal nimo nga kita puno sang pagpakasala. Yes, Pastor Jaren. Yes, tuod na Pastor, nga ang tao tungod sa iyang pagpili
puno kita sa atong pagpakasala. And gin-emphasize man dira ni Pablo sa atong leksyon ang sitwasyon o ang kondisyon sa tao sa iyang pagkinabuhi under sa power ni Satan. And then ang kinabuhi man sa tao, ang kondisyon sa tao dira under sa grasya sang Ginoo. And dira ginpakita man ni Pablo nga amo to ang tatlo ka butang nga kung diin nga ang tao ay we are in a sequential gipakita yung sequence sang kinabuhi sang tao nga patay kita tungod sa atong sala and tungod sa kay Jesus Christ kita nakaangkon sang kinabuhi nga walay katapusan and then kung paano kita naluwas because of the grace of Christ. Yes, and that's correct. Kag may isa pa diri nga ginahambal nga spiritually dead kita, walking dead. Okay, Walking dead. and then we are dominated by Satan. Okay, kag isa pa gid nga ako nakita nga ang aton bala nga kurso. Okay, ang aton nga ginatun-an mga kalibutanhon nga mga pamagi. So of course, di ko nang imo ginatunan kalibutan nun, mag-graduate ka sa kalibutan nun nga kurso. Yes, Pastor, ano ang walking dead? And then why we are dominated by Satan? And then, amo na ang kurso ta kalibutan nun nga pagpakasasala. I like that namian ko sang pulong nga ginagamit Pastor no dominar. Gindominar kita sa Yes. kalibutan. Ang kalabanan Daw ating nahigtan kabuhi. kita, okay. Nahigtan sa Right, kalibutan. right. Walking dead tungod kay nasiparar kita sa Ginoo, waay kita sa source ang kabuhi, waay kita sa Dios. So may duha ka external or sa guwa nga gahom nga amo ang nagadominar, amo ang nagahigot, amo ang naga-enslave, amo ang nagapigos or sa aton. So amo ni siya sa nasilimon nakagina ang kurso sang kabuhi sa aton palibot nga aton maobserbaran kung ano aton makita, amo nga aton sundon, amo man aton ginagawi nga mangin amo kita sa aton susyudad kasubong sa mga taga-Epesos nga sadtuanay nagasimba sila sa kay Artemis or kay Diana. Kag ikaduha siling ni Pablo dira sa Efeso gihapon 2 bersikulo 2 siling nga the prince of the power of the air. So ara kita sa idalom sang gahom sang espirituhanon man nga paggahom ni Satanas. So they are external powers. Yes. So tungod kay ara kita sa idalom sang paggahom sa sini nga mga external sa guwa nga mga gahom para sa akong pastor, that's why salvation is also comes from external. Halin man siya sa guwa, hindi halin sa aton. sa aton. Halin sa guwa inisyatibo sang Dios para sa aton sa pagluwas sa aton kag pagluwas sa aton sa dominasyon man sang sining nga mga external powers. Amen. Yes, Sir Jared, may kadugang ka. Tahong pastor, Tahong gani, tuod na pastor. marami. We are tuod gina nga tungod kay nadominar kita sang duha ka mga external forces. Amo man na ang isa sa mga rason nga ang mga anak sang Dios will always have ang ilang kinabuhi to disobedience. Pagpakasala. And then amo na ang ilang kustoma, mga ilang mga the ways kinaiyan nila. And budlay na pastor. Budlay na siya kasi once amo na ang magiging habit sa tao, maging kinaiyan niya, it becomes a habit and then pagkatapos it becomes a way of life. Yes. Ang direksyon, sina ang padulungan, sina eternal damnation din. Pastor, nag-mentionar ka about external issues, nga power nga nag-dominate sa aton. Ang ikadua, may internal man. internal. Amo ning aton sa Monday. Why it is internal, Pastor? Ano ang kinalainan sang dominated ka externally by outside force and then dominated man ang tao sa iya kagalingon sa sulod? Sa akon nga ni pastor nga kabuhi na kung kaysa obra ko lang basol ang yawa. Ako makasala. Pero gali amo man siling ni Pablo. Yeah. Diri sa Efesos nga may ara man ta kaugalingon. Kun ara sa aton ang paggahom sang passion sang unod, ang kailigbon sang unod sa aton kabuhi, ang desire, ang handom sang aton lawas kag aton malauton nga hunahuna. Amo siya ang gahalin ang pagproseso naton sa mga sitwasyon sa palibot. Kung kaisa ang aton desisyon, aton kaluyahon, ipasibangod ta sa yawa. Sa iban. O kung sa iban. Sa iban pa yun. So kung sa ipasibangod ta sa iban kag sa kun diin kita nga
sitwasyon. Pero ang pagdesisyon kag ang pagbinagbinag kung kaisa kung napunan ta sang balaan ni espiritu hindi mangin amo sina. Yes. Kung ara ta sa Ginoo. Amen. And that's correct. Yes, Sir Jared. Pastor Jared. So the pastor, no? Ang internal is really the desire of the flesh. Yes. So, Amo na mga gusto sang tao ba? Sometimes ang tao mahulog siya tungod sa iyang gusto, hindi tungod sa gusto wala niya king konsidera kung anong gusto sang ang plano kag ang gusto sang Ginoo sa iyang kinabuhi. yes. Kag may isa pa ko di Pastor Jared, Pastor Delbert nga nakita. Ini bala ang by default, by nature. By nature. Kita mga katauhan, mga kabataan sang rat, anong rat sa Ilonggo, ang kasingkal. Kasingkal. Oh, sang kasingkal, kasingkal, sang ano ni sang Ginoo nga natigana kita sa judgment, sa kasingkal sang Ginoo. Okay, by nature, by default. Oh, so amo na ang atong gid nga dapat natong tinguhan. Do you have something to Yeah, Pastor. It means to say nga ang Dios siya hindi siya maakigon nga Dios. Hindi siya revengeful. Lang matimalos tungod kay nagmalaot ka sa iya. Timalusan niya kasang malaot. At kita ya gali ang nagpili. Pakadto didto. Kay ang pagrebuild ang pagpabilin sa pagkamalaot is self-destructive. Yes. No, kaangay sa kay Satanas, let us think of Satan nga pagsugod niya sang i-rebuild dito sa langit, hindi siya halin sa guwa. Halin mismo sa iya kaugalingon. Kag kasubong man sa aton pastor nga leksyon sa sining takna nga hindi dapat dominahon sang aton kaugalingon. Aton palabuton ng aton bisa. Yes, and that's great. By nature, by default, mga kauturan, kita mga makasasala. Pero sa aton nga Tuesday nga election, kanami diri Pastor Jared, Pastor Dalban, ang ako nakita, ang word bala nga bat, kay, apang. Oh, kalaway say mo apang. O kung kagwapa si mo apang, amo na. Ti guba dayon mo kagwapa say mo, pero kiwi ang imo nga ilong. And that's the idea. So, it means laway. Amo man ni. So, by default, we are sinners. But, ano ni ang but, sir? Pastor Jared? Apang. Apan or bisan pa. Bisan pa. Oh, so Tungod sa. That is the beauty of how God rescue us. Yes. Because by nature, by default, bisan amo kita sina, God does not, ang Ginoo wala nagatanaw nga amo sina nga sitwasyon. He look beyond sa sitwasyon sa tao. Ang ginhambal dira na despite sa pagkapatay or walking dead sang tao nga kondisyon sang tao, God presented His great grace. Gin-describe man dira sa atong previous nga lesson, lavish grace. Yes, and that's correct. Ang pag-use sa terminology nga lavish, hindi na basta-basta. Hindi basta-basta. No, Dako, sobra. Superlative nga pagka-describe. Sobra. Nga gugma kag kaluoy sa Ginoo. Kay ang nakita sa Ginoo nga wala gid kita mahimo. That's why sa iya pinagi sa gugma sa Ginoo nagkari. O ginpadala niya bugtong anak. Kay ti nakita gini nga by nature wala gid ta mahimo yan. By nature, by default, we don't have in mind to rescue ourselves, to help ourselves. Unless, amo to si Jessica nga nahulog, sa iya ko gilingon, way gid sakit isa pa lang sa katuig kag tunga. So wala gid sa iya idea kung paanong buhaton niya. Unless an outside force. Ang outside force diri is Jesus. Yes, Dwight. Pastor. Nanamian ko diri pastor kay sa pagkapatay naton bisan ato kita sa nahamulag kita sa Dios, pilit kita nga nagapalagyo sang Dios, ang gugma sang Dios siya gyapon nagaauhag sa aton didto. Kag kun kita batunon naton siya kag tugutan naton siya, ang gindeklarar diri ni Pablo sa Efeso 2:6 kag 7 nga sa gihapon kita mabanhaw kay Kristo. Yes. Mabanhaw sa kay Kristo kag hindi lang nga mabanhaw, kita man magapartisipar, cooperate Yes, with and that's Christ. correct. Nami sa Oo. Hindi lang kay nabanhaw ka, hindi lang kay ara na sa imo ang saad, hindi magpartisipar, kooperar ka sa nagbanhaw sa imo. Yes. Magkabuhi ka sa mas Yes. nagbanhaw sa imo. Kag eventually
sila niya dalon ka, ipapungkuon ka sa kay Kristo, upod sa iya sa trono, sa iyang lingkuranan nga trono. Yes. So, God gives us, ang Dios naghatag man sa aton sang gahom sa pagkamadinalagon, batok sa mga espiritu sa sininga kalibutan. Yes. Sa espiritu ni Artemis, sa espiritu ni Diana, nga pasubong, nga ginasimba ni isang mga taga-Epeso. Kaya isa pagid nga ako natulupangdan dari mga kauturan nga by this time we are not just a mere spectator. Nga hindi lang kita ikatanaw nga negosyoso, kundi we are participants. Okay, pareho ba lang ginaboy ang PC sa imo kay na hindi ka na ang imo buhaton magkapot lang. Yeah. Oh, so you will be participating in the rescue. So it is na, hindi lang pastor nga kay nagtuo ka lang. Umgani Oo, kaya, yes, nagtuo ka. Nagtuo ka. Ikatuo ka. Pero Oo. dapat mag-participate. magkapot. Ma-involve. Yeah, and that's correct. Diri sa aton nga Wednesday, Pastor Jared, daw may shift diri bala. Daw may transition, daw may turn of events. Kaya ginigi namin sa atong leksyon nga may graduation. Yeah. Ano ini ang turn of events nga gina-describe sa aton nga author sa atong leksyon nga may graduation. Graduation, tahong na pastor pag-describe ni Pablo, yung turn of events, ang graduation. Because from being dead, Yeah. but, But gin-emphasize, ginambaga gina ni pastor nga, ang but is, God gave His life for Life, us. oh. Pagkahuman, He removed us from our sins. Pagkatapos, God raised us or gave us new life. Pagkatapos, He gave us power to overcome sin and evil. So, ang tao, sa iyang kondisyon nga pagkapatay, makasasala, parang when he accepted Christ, tungod sa grasya sang Ginoo, he is now, ang describe ni Pablo, man was exalted. yes. Man was elevated. Amo nang pinakatahom. So, to the point na na-mention ni Pastor nga, ang tao, makapungko na dito sa trono sang Ginoo. And that's correct. So, ang akong din, balik kita sa drama, balas ng rescue. Ang akong din nakita nga sa sining nga sitwasyon, daw ginabatak na balaka. Daw ara na, pero wala pang gikasaka gid sa babaw. You are still on the level of going up, nga ginabutong ka sa mga rescuer. But people are already clapping their hands until finally everybody rejoices when you are in safe already. Yes, Pastor. Ano yung mga talupangdan diri? Yeah, Pastor. Nami, kay subong nga mga panahon, damo graduation. May graduation sa kinder, sa elementary, sa secondary, kag sa high school. Nami, ito ni kung may ara, ang bugay sang Dios, may graduation. But nevertheless, wala sang graduation sa bugay sang Dios. Kinahanglan gyapon naton ang bugay sang Ginoo. All throughout the ages, kay silang pagani sang bersikulo 7, agod nga sa mga panuigon nga palabuton, mapakita niya kita nga dili takos sa kabanggaran sang bugay sa pagkalulo ayon sa aton kay Kristo Jesus. So all throughout the ages, Yes. ang kaluoy sang Ginoo mapakita sa aton. So wala sa aton sa magsiling nga naabot ko na ang estandarte sang Dios. Naabot ko na ang bugay sang Dios. Yes. So, another thing, Pagit Pastor, is that it is the grace. Bugaya ang nagliton sa aton. Hindi kay kita ang magliton sa aton kaugalingon. Ang atong niya, tugyan na lang. Ihatag na lang. Okay. And then, God will do the rest. May tatlo ako diri ka mga chronological events, okay, issues sa sining shift na yung turn of events. Ang number one diri nga ako nakita nga ang una gid, before everything was created, God was already a plan. Yes. So that's the first thing. Plano na. In all ages past. Okay. And then ang ikadua, now, silang ni Pablo, we are identified with Christ. Okay. Na-fulfill na, o ginihimo na to ang plan of salvation, plan of redemption, even before the world was created. And now, ikadua. Ini katatlo, now we are co-participants with that kind of salvation. Yes. Dugang da pastor Yes, is yes, go ahead. ang transition o ang ang turn of events is that from demon dominated existence
ginambal ni Pablo to a life spiritual abundance and power of Christ. Grabe. Kag isa pagin, that's correct. Isa pagin, makita naton diri ang the generosity of God's love and mercy. Aton man makita diri nga at least the fulfillment has come. Inang plan of redemption has already come, sila ni Pastor Pablo. Wow, ari kita. Kalyamo, gisinisang nagahulat. Oh, we are saved by grace, Ephesians 2, verse 8 up to 10. Yeah. Now has come, not because we deserve it, but dulot sa Ginoo, Pastor Delbert. Yes, Pastor. Sana siling ko nakagina, it is external force. Hindi ya sa aton. Kag tapos, ini siya dulot sang Dios. Kag ini siya inisyatibo sang Dios. Wala ta sang aton kaugalingon nga masarangan. Kag gani ang Dios naghatag sini sa aton. Kag siya ang may ara sang ginatawag naton spark of life. So, ara sa iya, kag sa iya personal mismo nga kabuhi, kag sa iya man hilikuton, ini siya gikan. Kag ini siya ginabantayan sang tao, sana siling ko nakagina, kag sang mga manugtunda nga napukan, kag even the heavenly angels nga wala man na napukan. Paano gid? How God rescued? Oh, sang in not deserving, useless people, yet God loves them. Pastor Jared. Yes, Pastor. Tahom nga mabatian o mabalaan nga we are saved by grace, by the grace of Jesus Christ. So we are saved by grace. But how? Pinaagi sa aton nga faith sa Ginoo. We are saved because of our faith. And then of course we have, hindi naton pagkalimtan nga hindi tong ang faith is not ours. It is a gift from God. Isa man aton nga dapat tandaan nga ang aton nga mga obra cannot save us. It is only by the blood and the grace of Jesus Christ. We cannot boast about salvation. And we have to understand na ang salvation halin lang gid sa Ginoo. Halin lang gid sa Ginoo. We cannot ang aton lang pwede nga mahimo is we have to accept the gift of salvation nga ginhatag sang Ginoo sa aton. Yes. Wa man ta Pastor gitagaan sang Ginoo sang kaluwasan tungod kay qualified. Qualified ka. That's correct. Nothing. So ina tungod lang gid sang Because gugma we kag deserve kaluoy. it. No, wala. So tungod lang gid sa kaluoy kag sang gugma sang Dios kay tungod kun ano siya para sa aton. Yes. Ang Ephesians 2, versikulo 8, tubtob 10, tatlo, Pastor, ang ako nakita madali. Nga, ang salvation is a divine work. Wow. Yeah. Buhat sang Diyos. Kag, it is God's gift to undeserving individual. And then, it is God's initiative. Wow. Hindi kaya ginulo sa kabidili mo, Yeah. hindi. Sa wala pa tayo kasinggit, ara na yadaan ang plano sang kaluwasan. Mga utod, wala naging kita sang panahon, pero kami nakabalo ni Pastor Jared, ni Pastor Delbert, we have given the best. As what we have said, isa ini ka drama mga kauturan nga ginlaragway ni Apostol Pablo nga kita patay sa sala and then kita ginbatak sang Ginoo kag ara na kita kay Kristo kag ang katatlo nga bahin sa ato natunan mga kauturan. Ano ang kalugan nga kita naluwas pinagi sa bugay o konsagrasya sa Ginoo? Hindi aton ko galingon nga initiative, aton galingon nga hinimuan, kundi isa ini ka gift dulot sang Ginoo. Mga kauturan, akon panghiwan si Pastor Jared sa iyang last take and eventually si Pastor Delbert. Tahom kayo mga kauturan paminsaron how God rescued us. And the moment we experience the grace of Jesus Christ, it is enough evidence and testimony of how lavish ang gugma sa Ginoo sa aton. Yes, Pastor Delbert. Nga akong auhag sa mga kauturan kag challenge ina nga kita mangin exhibits sang bugay sang Dios, paghigugma sang Dios, sang kaluwasan sang Dios kag sang dili matakos nga kaluoy sang Dios. Let us be an exhibits
nga kita ang ginalantaw, kita ang magademonstrar sa kayuyong kag sa dili matakos nga kaayo sa Ginoo. Yes. Ang akon mga kauturan nga katapusan nga pamalandong upod sa inyong mga utod nga ang kaluwasan kinahanglan nga hindi lang kita ara sa gwa kag magtan-aw mag-fold sa aton mga kamot kag magtanawon kung ano ang ginahimo sang iban kag anong ginahimo sang Ginoo. No, we must be a participant in the salvation that God has given us even before the foundation of the world. Kag mga kauturan, let us enjoy the blessing of excitement, the blessing of being rescued kay kita kabahin sa sina nga drama. Kabay pang ang Diyos magkapakamayo sa aton. Sa hindi pa si Pastor Jared, mga kauturan, magkapangamuyo pinagi sa pagtakop sa atong pagton, pinagi sa pangamuyo. Ako na i-mentionar, ini ang aton ng mga sponsors, ang mga magulutod Marlene, Jamie, and Anneli Trino, ang mga magulutod Gemma, Jenna, Federo Ilumer, kag si Sir Alex Federo, ang mag-asawa Ido and Fimidon Vandes, ang mag-asawa Ben and Cheryl Birayon, ang mag-asawa Mark and Meryl Mendoza, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, Jet and Susan Caro, John and Goldie Joligi Jr., and then ang mga doctors Erwin and Rhoda Hardenico. Ang Diyos magkapakamayo sa inyo. Pastor Jared. Mag-ampo kita. Father in heaven, thank you so much, Lord, sa lesson nga among natunan subong nga tion. We are happy, Father, knowing how you rescued us from our sinfulness. Help us, O God, nga kami magiging participants sa salvation nga imo giandam sa amon. And help us, O Father, also to reflect Jesus Christ sa among kinabuhi. And thank you again for the blessing of the Sabbath and for the lavish love nga imong ginhatag sa amon. Thank you, and this all we pray in Jesus' name. Amen.